Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Last day na lang subong nga adlaw sa mass vaccination sa mga mall kag barangay sa Bacolod, bangod na ubos na gintalana nga mga bakuna para sa syudad. Sa Ayala Mall kinasang aga, ang iban sa mga nagapila ginpapauli na bangod na ubos na ang bakuna. Yaring report. Antes maglas 12 ng udto, ginabisuhan ni Dr. Chris Rongon sa Bacolod Emergency Operations Center ang mga nagainabot kag nagapila para magpabakuna nga magpauli na lang kay naubos na ang bakuna. Isa sa mga wala makahingabot si Joe Marie. Wala pa makabukas ang mall, nagpila na siya para magpabakuna. Ahay lapit na lang makasunod sa registration, ginpahibalo sila nga hindi na sila maakomodar. Naka-register ka mo? Naka-register ka mo? Wala ka bang pro-inform na kami, sir? Gapon pro-inform namin nyo? Pero wala pa ka mo natawagan nga mapapwanding. Nabaka sakalit, ane? Oo, kaya kagapon pa ng amon mo. Kagao. Kaya ubos ko ng bakuna. Gano'n. Ang linya, ikaw mo dito halino. Dapat na pananila na Early pa. na-estimate na nila kung nasa sa pila ka tao. Sir? Di ba puli na ka mo subong? Daso naman ko may aral na. Sunod kay Dr. Sorongon, last day na lang subong sa mass vaccination sa malls kag sa mga barangay. Naubos na abi ang tanan nga mga bakuna nga gintalana para sa Bacolod. Nagapaabot sila nga may dugang pagid nga mga bakuna nga magainabot sa marason nga semana. Kag sa tion nga mag-abot ini, gilayon nga suguran liwat ang pagbakuna. Last day today. Pati sa SM? Ang sa SM, si Marol out. Nasa bang Friday, last day man. Pwede ka ba sa schedule next week? Kaya ba si Marol out yung second dose sa mall man? Sumulat na Doc sa maabot kay bakuna. Yes, maulat naman. But di any word kung may maabot? Wala pa man assurance from the DOH. But we're expecting ba si next week may maabot. Okay. Gusto natin nga pag-abot in Sigida, kung makabot sa aga, sa hapon roll out din. So good. Sumulat na tayo Doc for the announcement kung saan uliwat. Yes. Dugang pa niya, ang pagdagsa sa mga tao sa vaccination centers ay nagapakita lamang nga may salig na ang tao sa mga bakuna. Ang gintalan ang mga vaccine sa Bacolod ang dapat nga ubuson sa sulod sang 6 ka adlaw. Pero ila ini naubos sa sulod lamang sang 5 ka adlaw. Nagapati siya nga may kinamatarong ang ginabakunahan nga magpili isang brand nga luyag sini kung mayara man lang sang pilian. The people have the right to know what brand is available. Because if the 3 brands, for example, magdungan na si Sinovac, Astra, at si Pfizer, the people has the right to choose kung ano brand ang para sa ila. So pwede magkado sa mga basa mula ni Apon nga bakuna Yeah, kung mayara man lang available, why not? And it's on a first come, first serve basis. Pero subang yung doktor kalabanan niya, kasulod man lang whether wala man Yeah, yung pero may iba nga may preference ka dyan. may harap kita do. Yes, kapangita ka sa AstraZeneca, ay iba nga pili, Sinovac ng ila. Sa pagbukas liwat sa vaccination centers, may dugang pagid nga mga malls nga himuon para area para sa pagbakuna. Panugyan niya sa publiko, magbantay lang sa announcement kung saan na maliwat mang bakuna. Sa record sang EOC, may masobra na sa 22,000 ang nabakunahan sa Bacolod.